Ang pagsulundan sa iligaynon nga pagrosaryo karon nga Sabado ang misteryo sang kalipay. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagato ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sa tanan, mapubuhat sang langit kag sang duta. Nagato ako kay Jesucristo, ya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, namatay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo ka adlaw nabanaw siya kag naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay nga makagagahom sa tanan. Gikan didto makakari pa sa liwat sa paghukom sa mga nagakabuhi kag mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kinaupdan sang mga santos, sa pagkawala sang mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo. Matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-o namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayo ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsuguran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan, kabay pa. Amen. Akon ihalad ining rosaryo sang kalipay para sa isambit kun para diin ini nga rosaryo. Ang una nga misteryo sang kalipay, ang pagpahayag sang aton Ginoo. Amay namon ngiyara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo. Matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-o namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Hesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong kag sang ginsuguran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan, kabay pa. O Hesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may dako nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sang kalipay, ang pagduaw ni Maria kay Santa Isabel. Amay namon ngiyara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo. Matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-o namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawan namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunuo luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsuhuran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan, kabay pa. O Hesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may dako nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sang kalipay, ang pagbunag kay Hesus sa Belen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo, matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Eloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsuguran, karon sa gihapon kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan kabay-pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may dako nga kinahanglan sa imong santos nga kalooban. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay, ang paghalad kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginharian mo, matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-o namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya. Ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsuguran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may dako nga kinahanglan sa imong santos nga kalugod. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay, ang pagkadula kag pagkakita kay Hesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang ngalan mo, umabot sa amon ang ginarian mo, matuman ang pagbuot mo diri sa duta subong sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sang kan-o namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, yan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sang grasya, ang Ginoong Dios yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo, subong sang ginsuguran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sa amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid ang may dako nga kinahanglan sa imong santos nga kaluoy. Maghimaya ka, balaan nga reyna, iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ginalauman namon, nagapangalaba kami sa imo. Mga pinanubol nga mga anak ni Eva, nagapaninghakol kami nga nagabako, kag nagapanangis sa ining duta nga luwaan. Gani, ig-alampo namon, tuluka kami sang imo mga mata nga may maluluyon, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon sa duta. Ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga sang santos nga tiyan mo, o maluluyon
o mahigugmaon, o mutamis nga Birhen Maria, igampo mo kami, o santos nga Eloy sang Dios, agod mangintakos kami sa mga pinanaad ni Hesus. Amen. O Dios, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang imo bugto nga anak, ginago mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginapanaad, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Madamo gid nga salamat sa inyong pag-upod sa pag-ampo sining santos nga rosaryo sa mga misteryo sang kalipay.